Nagapanawagan ng pila sa transport sector sang suspension sang fuel excise tax kasunod sang ginalantaw nga big time price hike sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Suno kay Federation of the Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, FEDJUDA President Ricardo Rebaño, nag-aapelar ang mga inisang suspension sang fuel excise tax sa sunod sang 3 tubtob 4 ka bulan. Sunod diri, ang fuel excise tax suspension ang mas maayo kumparar sa liwat nga magahingyo sa pasaka sa pletehan, bangod ini ang magadugang lang sa kabudlayan sang commuters. Naibaluan nga suno sa projection sang oil industry source, ang presyo sang diesel kada litro ang magasaka sang pesos tubtob 6 pesos and 30 centavos. Samtang ang gasolina ang magasaka kada litro sang 1 pesos and 10 centavos tubtob 1 pesos and 40 centavos. Samtang sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 92 centavos. Samtang suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 3 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 46 centavos. Ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 59 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos kada litro. Ang premium ang nagabalor sang 64 pesos and 95 centavos tubtob 66 pesos and 95 centavos kada litro. Kagang diesel ang nagabalor sang 67 pesos and 70 centavos tubtob 72 pesos and 38 centavos kada litro. Para sa Balita sa Negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!